nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kagkaron sa pagsugod sang aton bag-o nga sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kadugay man magpauli kay nanay man. Dali na lang magdulo mo. Kung sa bagay, maayo gani kung hindi siya makapauli hasta san-o. Pero, nakaibalo ako nga palangga siya ni tatay. Kag naluoy ako kay tatay. Pagkatapos, ginaaway pa niya si tatay. Ano pa? Nakulbaan ako kung hindi siya makapauli. Kag nagapangasubong akon amay, bisan nga permi lang sila nag-aaway. Ay, kung tani, mapauli na si nanay halin si elobrahan nga barba. Naluyagan gini ang magtrabaho dito. Kay ti, nasadyan siya nga mag-inom mo. Kag magkadlaw. Nanamian siya kung gina-admire siya sa mga lalaki. Kay matahom ang akon iloy kag sexy mo. Ay, ano naman ayhan ang modo ni nanay kung mag-abot siya?
Basi kung malain naman balang iya mo, duwaw. Basta kung may nasawayan siya sa ulubrahan niya, si tatay ang iya ginapaukpan. Diyos ko, hindi lang kuntani. Nahadlok ako. Makinsin ako. Kag madali na ako makatapos sa akong pagtuon. Kung makatapos ako, maobra ko. Kag kung may sweldo na ako, ihatag kong akong kwarta kay tatay. Hindi ko ya paghihatag kay nanay Kay ginagasto lang niya ini sa sigarilyo kag sa alak. Halin sang una kag hasta subong. Amo man gihapon ang akon iloy. Wala gid ini sang pagbagong iyang batasan. Wala siya sang kinakadlukan. Kundi nga mag-abot ang iya edad sa 50. Hindi siya maluyag nga magtigulang mo. Kagdason, akong iya ginapaukpan kung akig siya. Nga akig siya sa akon. Nga hindi siya maluyag nga magpalapit ako sa iya. Maatang nga ginhambal niya. Nga wala siya sang luyag nga mangin iloy. Nga amoy ng akon iloy. Nagdako ako nga daw wala siya sang interes sa akon. Si tatay ang akon amay kag iloy. Nagdako ako nga wala niya ginasapak. Arang espeho, makita ko akong kaugalingon. Ay, salamat. Kay wala makasunod ang akong dagway sa iya dagway. Kagang iya nga batasan nga malain. Alabuton siya. Wala sang adlaw nga wala siya nagkapangakig. Kagdason, ginasaway niya ako permi. Kag hindi ko malimtan sang gamay pa ako. Anong katuig ako sadto. Ginbirthdayan ako ni nanay. Kag hinimuan niya ako sang cake. Ginimbitar niya mga bata sang amon mga kasilingan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Maayo ti wala ng mga bata nga pulos pera subas. Ba? Nga anayaw? Mamangkot ka pa? Tanawang hilimuson ho? Ang hulugasan? Porti ka damo? Isa ka bata? Dito pa nagpangihi sa salog sang CR? Tinoy to? Kay ikaw ko lang inusnos ko dito. Oo, nay. Oo. Ano ato? Na! Amo nang bagay sa mga pinggan kag baso. Pangupunin na tanan. Buli na ano ka man imo man? Yang mga gamit yang ginapaukpan mo? Ikaw ang dapat pasulong sini. Man imo gid gusto nga i-celebrate ang birthday sang imo anak nga wala sang pulos. Kapag katapos, ako pabulayan mo sa magpanghimos, tapos panghugas sa mga pinggan kag baso. Ari ay! Igwa ko sang pangapoy mo nga mga pagkaputang. Naiko si tatay. Kabay lang nga hindi niya ako matumtuman. Kay basi kung sakito niya ako. Nagasubra ka na muli, ha? Ote! Anak ka ron? Ha? Anong buhaton mo? Hey! Babae na lang, ina. Ako na lang manghimos, ina. Kinahanglan gid. Ha? Inyo ina gusto sang anak mga maldita? Di na ba lang bata nga to?
Diyos Ay. ko! Nadumduman gid ako ni nanay. Mauli, may mo pala. Babayin na lang si Rosie. Nagkakatulog na siya. Ako na lang manghimos dire. Kani ikaw magtulog ka na lang dito ha. Kaya ako nang bahala ha. Tulog Dara ka ka dito. na gani. Ay, salamat. Wala niya ako pagpagwa. Rosie! Dali na! Idulong ko ikaw sa eskwelahan. Oo, Nay. Aada na ako. Hoy! Kung magsilinggan na ako maglakat ka dayon, ha? Abi ka ng brush ngayon, ha? Ano kay? Kinpakdol mo ang brush sa ulo ko, Nay. Inang bagay sa imo nga bata ka. Dali na! Una nga adlaw mo subong sa eskwelahan, kag hindi ako maluyag nga malate ka. Oo, Nay. Oh? Nga nagahibi ka? Kasakit ang ulo ko nga ginampak mo sa brush. Gusto mo nga dugangan kong bukol sa ulo mo? Hmm? Hindi lang, Nay. Hindi lang. Makabati gani ako ang gapisngo ka? Lubagon ko gid ang ulo mo. Gusto mo? Nay, may naya lang pagpadalagan sa salakyan. Hindi ako pagtudluin. Ano kay? Nay, painaya lang pala. May ito sa unano. Basi mabungguan mo. Pa? Nabungguan mong ito. Nay, patulog ka ay. Patulog ka sa salakyan. Kinasilingan ka nga hindi ako pagtudluin. Ano kay? Ano kay? Nay, napatay ang ito. Ato siya, nag-aamyangon. Napatay siya. Ang kaluluoy man siya. Gusto mo nga ikaw ang iton ko? Ha? Akik na ba na ako, ha? Akik na ako! Ano kay? Itukol mo ako sa ulo, Nay. Kinasilingan ka nga hindi mo ako pagtudluan? Hala, sige! Palam! Patulugan eh sa lakyan, Nay. Kay manaog ko. Katuan ko ang ito. Magpanaog ka nga nagadalagan pang sarakyan! Hindi ko, Nay. Ah, hindi ka? Panaog? Panaog! Hindi, Nay, hindi. Hindi ko magpanaog. Hindi lang ko magpanaoga, ay. Ibasi kon mapatay ko. Di man! Basi nagdumdum ka nga nahadlok ako kung mapatay ka? Maayo gani kung mapatay ka! Para wala na ako sa ugtasan! Hipas! Nakulbahan ko, Nay. Painaya lang pagpadalagan sa salakyan. Hoy! Pamati! Magtulog ka sang temprano para hindi ako matakan sa pagkulat sa imo. Aga ka pa mabugtaw. Wala pa nakapanurok-turuok ang manok, kinahanglan ako. Ha? Oo, Nay. Mayo! Dasiga, idulong ko ikaw sa kwarto mo. Kag kinahanglan, wala sa reklamo sa ako ng maestra mo sa imo, ha? Ikaw may reklamo gani siya sa imo, masakit ka sa ako, Rosie. Oo, Nay. Ara ng kwarto mo. Dali sa sulod. Oo. Mm.
Sige na. Sulod na. Oo. Dira ka na. Nagkari ako diri. Agod sugatan si Rosie. Pero nagsiring ang maestra nga makighambal ka kuno anay sa akon. Oo, Mrs. Robles. Concerned lang ako kay Rosie. Wala siya naghambal, bisan sa nagatinaga sa bugos nga adlaw. Kag wala siya nagapakighampang sa iban nga mga kabataan. Kag hindi lang ina. Nakita ko siya nga nagapanago sa playground. Samtang ang iban nga mga kabataan nagahampang. Kag nagahibi siya. Apang kung pamangkuton ko siya, wala siya nagasabat. Nga nagasubong sa sina. Gali. Ginapad ako umang jutay nga butang. Nakaibala ko kung nga ang gusto mo mahibalan nga nagahibi siya. Ang gusto ko nga ipahibalo sa imo, amo ang akon anak alabuton. May tipos na siya. Kag isa pa, hindi siya maluyag ang pamangkuton sang estranghero. May batasan siya nga nagapasuber kung abuton siya. Pero masaling ko lang sa imo, wala ka sang matarong nga usisaon ang akon anak. Ako na yung problema. Kag usisaon ko siya parte sini. Makasalig kasi na. Mrs. Kuntani, gusto ko nga makasugilanon kita sang maayo. Para makahibalo kita kung ano gid ang rason. Kung nga nagasubong sina ang anak mo. Really? Nakatapos na kita hambala na nga duwa. Kag sa akon mo na lang itugyan ang problema ngay na. Anak ko siya eh. Kanakaibalo ako maghangop sa iya batasan. Kabay pa nga, wala maapektuhi sang imo ginahimo ang akon anak ha. Kaya kung makaibalo gani ako, nga amoy ng kabangdanan nga nagahibi siya, i-refer ko ikaw sa inyo mataas nga opisyal. Hindi na kinahanglan nga buhaton mo ina, Mrs. Pero kung mamangkot ka sa akon, pagusto ka lang kung ano ang buhaton mo. Apang nagsunod sa akon kaisipan, hindi ayan posible nga may konsino nga naghatag sang problema sa imo anak. Kag amoy ina ang batasan nga iya ginapakita diri. Ha, Mrs.? Kay ramang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio! Bombo!